Pro kag lighters hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan ang Bagyo. Kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power line. Hello and good afternoon, Guild. Sa inyo tanan mga kabombo, this is Tita Regine. Siyempre, oras na para sa kahapon lamang program, one day after Valentine's Day. Kumusta man ang inyong Valentine's celebration yesterday? Ang iban siguro, no? Subong pa lang nag-celebrate sang Valentine's. And maybe ang iban may extension sa ilang celebration. I hope punong-puno ang inyong puso yesterday. Kag mas punong-puno next year. Kag sa mga hindi nangin happy, hindi mo na ka red ang celebration, may next year pa man. Anyway, sa nga hapon, enjoy natin ang mga istorya diri. Courtesy sa ating mga letter senders. So I welcome everyone, ang mga KLP lovers natin dira. Good afternoon, good sa inyo. Ini si Tita Regine. Nagpamaypay na sa inyo. Ubdanay na naman kita sa nga hapon. Nagahulat ang ating mga very interesting na mga istorya. Ang isa diri daw kinahanglan pa nga i-filter. Grabe ang pagsulat ni Lolo Jose. May pagka-R? Hindi, maganda. Pero filtered na ni siya. Don't worry. So sa mga kids dira, no problem. Mga kabombo, sa inyo naman yung mga istorya dira kay T. Natapos na ang Valentine's Day. Sa iba nga nakaselebrate na yesterday. Kumusta man? Share man sang inyo nga inagyan. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome mga kabombo! Yari ang atong ambahanan para sa inyo from Stephen Nicole Pedro hanggang kaibigan. Good afternoon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin lang sa iba, sa puso
puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tumitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang sukaya ng pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na. Pasensya na, pasensya na, minahal kasi kita. Pasensya na kung hanggang kaibigan lang. Steven Nicole. Ginsugpon mong Steven kag Nicole. Hindi pwede. Steven Nicole Pedro para sa inyo exclusive diri sa Bomba Radio Philippines. Ang aton nga oras, 17 minutos na makalipas ang 12 sa hapon. You're with Tita Regine. And ari na ang aton nga first story entitled Inosente, shared by Lolo Jose. And it says, Mahal kong Inday Regine. As I write this letter, I do hope you're in a fine moment and in good health always. Sana together with us smile. I've been longing for to see. Sa akong parte, sad to say, I have been in the hospital for 1 week. Sacrifice of so much pain in my left hand, which causes a big damage. But with the guidance of our great Almighty, nasettle with the help of my beloved children, constant prayers, meditation to seek help from other people who have concern with my situation, tub-tub naka-recover ako. Well, it's been a long time since you didn't hear anything from me saying about my love life. Sang nagapangluyag ako sang isa ka innocent girl, now she's already my wife for so many years. Just like me, she's already a senior citizen, but dala-dala pagihapon ang pagka-inosente sa ibang nga mga bagay. Now, allow me to speak Hiligaynon, English, Tagalog, kag dumarakol nga kinaraya. Kay basi, maubusan ako English. Mabudlay na nga daan, gamay lang nga, mabudlay na nga daan, gamay lang nga preparasyon ang nabalaan. Isa lang kadosena ang alam ko, kag nabuyan na, ti 11 na lang ang nabilin. Sa pagsugod sa akong nga love life, nagaobra ako sa bakery upod sa iya, sa restaurant siya na destino. Isa lang kami kaama, kag isa lang kaulubrahan. Sila damo sa karenderya, kami sa bakery jutay lang. Inday, isa ka adlaw, may isa ka babae. Nagkadto sa among ginaobrahan.
palakadlaw, kagwakalan. Hindi man gwapa, hindi man laway, na-attract ako sa iya, kag may tuyo pangaluyagan. Dason, may isa pagid nagkadto didto sa amon. Maputi ang pisngi, kanami gid ko siun, kag nagahanak-hanak pa, kag pino ang supat. Makaulumol, kag daw pakhatulukon, ti pinana gid ni Cupido, son of Venus, goddess of love, ang tagipusoon ko. Imbis sa una nga babae ang puntirya sang pana, naglikaw ini, kag siya ang naigo, kag tapat gid. Gin-introduce kami sang manager sa kada isa kag isa, sabay tan-ay sang kamot ko, wala yagin baton. Hambal ko, hard to get ini, pero ginbali wala ako ato. Inday bata pa siya, 17 pa lang, daw wala buot. Ang iya panit, maputi, kay bukot sila sa karinderya. Kada hapon, ari siya sa amon, nagapamutos tinapay. Kung may tsansa, ginaistorya ko, pero nagalikaw sa akon. Nagakanta gid ako sang words, nakabalikid siya pag nagtulok sa akon. Nag-blush siya sa makita ko, kag nagliso, dayon nga nahuya, kay dakop ko gid sa akto. Isa na ato kapalatandaan sa isip ko. Umpisa sadto, sige ang tiray-tiray ko sa iya. Dugangan pagid sang sunlog sa mga upod ko. Julie, hayo ko. Si Mirna nagatulok sa imo, kay ang buhok ko, amo ang iyang ginatanaw, kay alon-alon ini nga daan sa una. Kag uso pa ang malaba, luwas dira, divided chin pa ang husay ko sa tunga, ala Jesus Christ, sa Lord of Pardon ko siya nakita. Te, ina ang iyan naluyagan sa akon. Ang akon man naluyagan, abi mo inday, ang iya bayo nga pula, kag puti nga seda. Ang ayan gid kung magsuksok, bagay gid sa iya kung tulukon. Ti, nanamian gid ako sa iya. Naksa. Bayo lang kag buhok, nagluyagay na. Inday madamo kami nag-interes sa iya, kay maputi na, ang ayan gid mamisti, bisan simple lang. Namensar ako, unay ko na, iban pa ang mapulos, hindi pwede. Unay ko na ang sabaw, ako pa mawad-an pataw, ipaglalaban ko to. Inday, kung kaisa may day off sila. Naghagaray ang mga mag-partners, siling ko, maupod kami, hindi siya. Sa sobrang apilit, nag-upod gid man. Sang dito na kami sa sinihan, madulong, syempre balcony. Ang mga mag-partners nangita privacy para wala silang istorbo. Ti siya gusto magupod, ma-referee? Hay, kabudlay kun inosente, kag jutay ang alam. Nagbulag kami, ti madulong, ano pa ang himuon ko? Ari na gid importante, matanaw pa sini. Tingin himo ko, paakbay-akbay muna, pero ginawaslik ang kamot ko. Kung halukan ko, nagalikaw. Ano man, may luyag ini kun wala. Hindi mahimos kag nagatugagahon. Ti, kalot lang ako ulo. Natapos ang sine, wala gid ka score, bisan halok lang. Nagpauli kami, wala gid ka chancing. Prepare mi nag-istorya, nagakita ay, na-develop. Gani, naging kami na, hindi na matago. One time, nagkadto siya sa bakery, solo lang, magpamutos ang tinapay. Ara ako sa idalom na mesa, nagakatulog sa malaba nga bangko. Pagbugtaw ko, ginhikap ko iya paa, wala man siya maakig. Ang hambal, kasabad Nagapa-isti-isti pa, may luyag man gali. Inday, padayon sa akon istorya. Nagakurap gid akon kamot sa pagbalay sa akon love life. Isa ka bes, nagpauli siya. Siling ko maupod ko sa pagsensorar sa ila, pero tuyo ko ihapit sa balay. Pero temprano pa, nagtanaw anay kami sang sini. Nagupod man siya. Sang dito na kami sa sulod, nagpungko siya sa pulungkuan. Taas pa sa akon. Ano ni man? 5'3" ang height. Ako 5'4", taas pa sa akon.
Gali kay wala siya magplastar sa panungkuan nga panubuon. Inosente gid. Kag nahamot ako sa tago lang. Nagpauli kami inday, wala siya mag-expect, nga ihapit ko siya sa balay. Di nakita siya ni tatay, nalipay isang makita, kagintratar maayo. Pagkagabi sina, gusto ko maghulid sa iya. Ano ka, sinaswerte? Dira ka sa salog, ako sa katre. Okay lang, hambal ko. Hindi ako makabatas, gusto ko makascore. Hanggang neking-neking lang kami, hindi pa siya handa. So, wala sa natabo. Hindi pa mag-surrender ang bataan. Pensar ko, damo, patsansa. Second time. In short, amo man gihapon, antos pagid, no retreat, no surrender. Nagdamo na gid ang balita sa amon pag-upod permi. So, ginpakadto ang yetiyo sa amon ama, kaginistoryahan ang amon sitwasyon. Kung desidido ka gid, kadto ka sa amon sa antike. Siling ko sang una, hindi gid ako magpangasawa sang taga-uma. Pero sa taga-uma rin ang bagsak. Bangod sa gugma, nag-decide ako kadto sa ila sa antike. Abi mo inday, hindi ako katultol. Explanation lang kag mga tanda ang ginsaulo ko, suno sa sugid man sang iban nga malapit sa ila. So, nagsulod sa isip ko, tutulan gani sa mga hapon ng Pilipinas, antike pa nga malapit lang. So naghalin ako sa balay, may dala ako canned foods, noodles, tinapay, kag iban pa. Kag barato pa sa nguna ang mga balaklon. Ti worth 50 plus lang. Padayon inday, pag-abot ko sa antike, sakay sa tricycle. Pamangkot-mangkot lang, kundi ng Pantaw, San Jose, ang lugar nila. Naglapaw pagani ako, kagin padulog ko ang tricycle, kay nakita ko ang Paskel, Pantaw, Igbonglo. Nalipay gid ako kay natutulan ko gid man, kagin lakat ko na lang, bit-bit pasan sa mga dala ko. May pinamangkutan ako nga tigulang. Siling ko tiyoy, din bala ang balay ni Mirna Amoniho? Sabat niya, sunod lang sa akon. Iya, mananggali tiyo. Sang ulihi ko na mabalaan. So, diretso sa ila balay. Pag-abot ko, ara siya sa hagdan. Kagahibi. Siling ko na ano ka? Ay gali. Kay sermon ang dahilan ng kanyang pag-iyak. Amo pa sini ang aton kahimtangan sa pangabuhi. Ganubyo-nubyo ka na? Hambal sang iya tatay. Pagkakita sa akon sang iloy, nakasmile pa, pungkuan na ito sa pulungkuan nga kawayan. Hambal niya. Pagkagabi sina, ginistorya ko ang iya ginikanan kag lolo. Hambal ko, nagaluyagay kami sang inyo bata, ti may mga plano na kami. Sang tion nga ina, ang binangon sang iya tatay, ara pa sa iya hawak, nagatagob. Ginhulat ko gid inday, nga hukson, kag isabit sa dingding. Naghalug man ang akon nga paginhawa, kay basi mahinalian ini, kag ano iya himuon, patay kang bata ka. So, wala man reaksyon nga malain. Wala pa man, sabat ko sang matuod. Fiesta gali sina pagkaaga, kag pagkagabi, nagkadto kami sa baylihan sa pagtanaw. Binaklan ko sang beer ang iya tatay. So, nagkapalagaya na kami ng loob. Pagkatapos ng sayawan. Pagkaaga, nagpauli ako, kagintuman ko man ang iya sugo kadto sa amon, kundi si Didio kagid. Kag nagbalik ako sa bakery, nga akon nga ginaobrahan. Inday, dugay gid siya magbalik, bale isa ka bulan. So, I almost gave up my hope. Wala na ako paglaom. So, nangita ako, talos sa iya. May ara na dayon, pero wala pa kami formal nga relasyon. Now, nagbalik siya. Pero, naglasayanay na kami. But if I can see anyone talking with her, there's a pain inside my heart. I still love her. So, ginistorya ko siya liwat.
Hambal nila, may ara ka na, balik ka pa sa akon. Pero may luha sa iya mata. So, nagbalikay naman kami. Gin-reject ko ang isa sa pihak kanto and said, sorry. Gin-accept niya man. Inday, padayon. In short, ginkagunan kami ang akong tiya nga laon ang nagserbi sang kagon sa iya. To eksperto sa kagunay, gani gintalana ang bulan kag petsa sang kasal, kag may jutay nga pangayo, gintuman ni tatay kay gusto siya mangin umagad. Abi mo inday, sang ginkagunan kami, hambal sang akong tiya nga laon, nuabi kay nagsaka si Mirna sa kawayan, kag mamaypay kay Julie. Palapit diri sa antike. Di, pati gayunon, talang sila, anhunta kay galuyagay. Pagkatapos kagon, nagpauli kami, kag ako, balik sa obra, agod makasupot man. Sa pila lang kaadlaw, nagbalik siya sa Iloilo. Pero ano nga gadgad, naghapit sa balay. So this is already my last chance. By hook or by crook, kuhaon ko siya. Palay na ang nagapalapit sa manok. So suwerte, pagkagabi sina, hulid na kami. Wala gihapon kasal anay, paniguro niya. Wala gihapon, kasal anay, paniguro niya. Sunod nga adlaw, ara pa siya sa balay. Sling ko ano himuon ko man. Well, a bright idea entered my mind. Ano ang bikong testingan ko? Kung paano makabatsyag ang isa ka babayi nga maingganyo sa tawag nga lovemaking. Nga daan, mahuyog ako magbasa sa quite about stories sa mga pocket books. Ginhimo ko ang mga paagi. Inday, una sa pisngi ihalok, then sa lips, padapulay sa buhok, kag sa puno talinga. Nakatig-ik siya sa kakalam, kay may kiliti siya dira. Right? Ma-filter kita. Dahil sa matinding emotion namin sa isa't isa, natabugid kami at last. Inday, bataan has fallen. Nag-surrender gid man. Pagkatapos, sa maluluo nga tingog, siling niya, mabusong gani ako Di ano gid, tindugan ko man, ginhimo ko Lugpay ko. Dayon da pulay sang iya ulo, agin paulon sa akon butkon, kag we slept together, and smiles were written in my face. That's the end of my virginity, Inday. And with her also. I can feel it. First time namin sa isa't isa. Wala pa experience. To be honest, Inday, I never made love to any woman sa iya lang. Despite of my age, hasta karon, it's the most sacred sa mga mag-asawa. I know. Padayon, Inday. Pagkaaga, gusto maligo ang mga bata. Tisiling ko maligo ka man. Nagupod man siya sa pagtakas, salin sa dagat. Nagakuriit siya, salin niya may abdi. Wala man sa buot na mangkot ako sa iya, hambalyano ginhimo mo sa akon kagab ihaw. Ipapaligo mo pa ako sa dagat, balaan mo nga maasin. Inday, please understand na lang. Gusto man siya, no? Kaysa ginsirkom kami sa una, salin sa nagsirkom sa amon. Lukso ka mo sa dagat, kay madasig na magpali ang inyo pilas. Makusog din dayon. Subong man sa iya. Amo man na to ang natabo. Nakakadlaw ako, Inday. Okay, next time, siling ko, I will be more gentle and caring. Nakaintindi man siya. Dayon ko si isa akong kilid. Hambal ko, yes. So good. Ayos na ang kasunod. Yung kasal kami sa nagaedad siya, 18 anyos, sa lugar nga matawhay sa Antique. Ang lugar, nagsikat nga ang bahanon nga kinarayaan ni Beryong. Well, I can say, love is powerful. Love conquers all, despite of many obstacles, difficulties, hardships, para makuha mo lang ang iyong hinahangad. Harangan man ng libu-libong sibat, surayon, come what may, or do or die. Tubtub diri na lang, Inday, ang akong malawig nga istorya, sa akong nga love life. Kabay nga nalingaw kagid, kag subong sa iban nga nagapalamati, may konting maselan, pero nagakatabo gid man sa mga lovers na gid. Ilimi na gid sa mga first timer, pero Inday, sobra pa dira gani si Tuyang, ermitanya.
Ang mga ginahambal, okay lang, intindihon lang naton, kiti istorya lang ina, nga makalingaw sa aton, parehas ang imo makakulunyag, kag makawiwili nga programa. So padayon gidinday, kay damo kagid mabuligan sa imong nga mga laygay, nagahatag kabuhi sa tanan nga mga suki sa kahanginan. Hinday mabudlay, gid makigbagay sa bata pa kaayo, kag lamharon pa ang isip. Damo nga pag-antos nga maagyan, dahil sa kanyang pagiging inosente. More power, more blessings from above. Keep up the good work you have started. May God bless us all. And don't forget your everlasting smile. Lastly, take care. Love and prayers. Lolo Jose. May PS siya, inday una ko ini nga padalas ang pagwa ko sa hospital. Ang duha na balay ko pagid, non-stop gid ang akong pasulat kung may chance. Thank you so much, kids, sa imo Lolo Jose. Correct ka no, may pagkamaselan. But ox lang, no problem, na-filter ko na. In short, edited na. Ang mga portion, hindi pwede. Kaya may mga young ones dira, may mga children dira, no? But anyway, ang recalling, ang mga nagliligad, especially ang mga very thrilling ang mga experiences. Wow, both of you first time. So kanami, no? Because you love each other so much, you're just willing to adjust, no? Hambal mo, mas gulang ikaw sa iya, and you said, oh, nabudlayan ikaw nga mag-handle sa somebody nga younger, much younger. But because of the power of love, nakayanan ng tanan, and now in your senior years, you are still together. That's what you call real love, true love. Thank you so much sa imong gin-share diri sa amon sa sining hapon, Lolo Jose, and I just hope by this time okay ka na gid. Hindi pagpiliton ha, kung hindi kaya sa lawas. Remember, bago ka lang guwa sa hospital. So, take care of your health. Alright? Rest, sleep, eat well. Alright. Oras naton, 38 minutos. Sami, hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit. Physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr.
Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinahanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiyas. Ato nga next story, ari ang gin-share diri sa aton through email ni Inday sang probinsya sang Iloilo. Good afternoon sa imo, Inday. I hope nakaplasar ikaw dira and ready to listen to your story. Dearest Tita Regine, mayong hapon sa imo, Tita Regine. Kag sa tanan nga nagasubaybay sa imo matahong nga programa. Just call me Inday of the province of Iloilo. To start my story, bata pa kami kag nailo sa Iloy. 5 kami ka magulutod, kag masig-masig na lang kami para makatapos sa amon pag-eskwela. Kayang amo na may, wala man sang permanente nga obra, kag pigado gid kami sa amo to nga time. Nag-obra ako sa sulod balay para lang makaeskwela. Tungod mabuot, kag member of family ang kabig sang ako na ama sa akon. Ngayon pa eskwela nila ako. Kag bisan budlay man tani nga nagaobra nagatuon, pero ginkaya ko tanan. Wala ko ginabali ang kapoy kag budlay, kay gusto ko gid makatapos. Kag luwasi na, may kilala ako nga naging inspirasyon ko man sa akon pagtuon. Hasta nga naging boyfriend ko na. Sa sobra 4 years namon nga relasyon, sulat lang ang amon communication, kay hindi pa uso sado ang cellphone. Okay man ang relasyon namon, bisan layo ay kami. Sa nakagraduate na ako, kag busy na ako, kay nagaobra na ako sa isa ka company. BSBA gali akong kurso, Bachelor of Science and Business Administration. Wala na kami communication ni Mr. B. Kag sang ulihi, nabalitaan ko na lang nga may asawa na siya. Masakit para sa akon, kay first love ko siya. Ang feeling ko sa tion nga to, daw nadulaan na ako ginagana nga mabuhi pa. Pero bisan nasaktan ko, nagpangita ko way para lang malimtan siya. Ginbaton ko ang nagapangliyag sa akon nga hindi ko lubos nakilala siya
Nga sa healing process pa ako nga time, nagsulod naman siya sa life ko, si Mr. E. Isang ulihi, naging kami na, nga wala ako naasahan, kag nagbusong ako. Hindi ako ready nga maging nanay, kaya nagabulig pa ako sa akong utod nga nag-eskwela sa college. Kag pinakamasakit pa, kay may nauna sa akon gali nga babayi, kag may bata na sila. Nag-offer man siya tan isang kasal, pero hindi ako, kay hindi ko gusto nga may nagahibi tungod sa akon. Daw mabuang ako kung paano ako kag anak ko. Nagatulala ako sa work ko, kag one time, nagsaka ako sa amon building sa office, kaya hasta sa 3rd story. Nagahibi ako, nga tani malukso na lang ko para solve na ang problema ko. Hindi na mahuyan ang family ko, kag nahuya ako sa akon ama nga nagpa-eskwela sa akon. Kabalugid ko nga akon sa latanan, kay nag-upod ko kay Mr. E, nga wala ko masyado nakilala iya background. Nagahibi ako nga nagsiling sa self ko, nga wala sala ang bata. Sa ulihi, nag-ask ko guidance kay Lord, kag nagkadto sa priest sa pagkumpisara sang tanan nga sala ko, pati na ang sa pag-attempt ko nga paglukso sa building. Nagakurog ako nga nagahibi, samtang ginalaygayan ako ni Father. Gisugiran ko ang akon ama, nga ginakabig ko nga akon iloy na, to hindi siya magpatiman, nga ako iya ay ginaasahan, nga mabuot, kag may kahadlok sa Ginoo. Nag-resign ako sa akon work. Nagpalayo ako, kag nagkadto ako sa lugar sang akon nga tiya kag tiyo. Hasta nagbata ako. Gusto nila kuhaon ang akon bata, kay wala sila bata nga babae. Pero wala ako nagsugot. Bisan nga ang registration sang anak ko ila, nga ang nabutang sa live birth sang anak ko ila pangalan. Sa ulihi, nagdesider ako mapuli upod ang anak ko sa amon. Tungod pa lang ga ako sa amon amay, ginbato nila ako. Nag-obra ako liwat para may isustain sa akon nga anak. After 5 years, may nagpangaluyag sa akon. Bisan kabalo na siya nga may bata na ako, tungod sa iya pagkasinsiro, kag mapinalanggaon man siya, ginbaton ko, kag nagpakasal kami sa pari. Bongga nga amon kasal, Tita Regine, kay puro mga politicians ang akon mga maninay kag maninoy, kay sa LGU ako nagaobra. Sa amon mismo nga chapel ang amon kasal, kag ang reception, sa amon man gym, sa amon lugar. Samtang ginakasal kami, nagatulo ang luha ko sa kalipay. Tungod ginhatag ni Lord, ang ginpangayo ko sa iya, nga gaan na kami sang ginatawag nga family, nga may tatay kag may nanay. Madamo nagtambong sang amon kasal, puno ang gym sang bisita, kag ang amon regalo sa kasal, tuman man kadamo. Malipayan kami nga ginatubang, kag kumusta ang isa-isa ang amon mga bisita. Madamo gid nagapalangga sa amon, kay isa man ako ka volunteer, daycare worker sa amon nga barangay. After 8 months nga upod namon, nakabata ako. Babayi. Malipayon kami nga nagabuligay sa mga garastuhon sa sulod balay, kay may obra man siya, kag subong man ako. After 1 year, nagbata naman ako, lalaki, kag naging junior niya. Sang August 26, 2012, may nahinabo nga halos ikamatay ko. At around 4 p.m., nabatyagan ko nga may malamig nga nagdapya sa akon, kay nagapatulog ako sa akong duwa ka bata. Gin-off ko ang electric fan, kay doon natugnawan ako. Amuman, nagtunog ang cellphone ko, nga may text message nga emergency, makadto ako sa hospital. Nagasala-sala ako if sa diin, kag ano himuon ko. Kag amuman pag-abot sang iya nga cousin, para sugaton ako, nga makadto ako sa hospital. Nagahibi ako nga nagapamangkot kung ano ang natabo kay Manong na. Pero ang sabat na lang, sa hospital ron. Nagapray ako nga nagahibi nga sana okay lang siya. Madasig ang dalagan sa salakyan, may nagatawag sa kasina, pero wala gid sila sang may ginasugid sa akon. Hasta nakalabot na kami sa hospital, kag damo sila mga field bikers members
nagatambay da sa higad sang hospital. May nagahag sa akon, pero wala ako na ginamind kay akon concentration ara sa bana ko, kung diin siya. Nakita ko pa ang nagbunggo sa iya, naka-wheelchair. Gintukis ko ang kortina sa emergency room. Ara akon bana, nagahigda, kag may doktor nga naga-check sa iya, kag gindeclare na niya nga dead na siya. Hindi ko mabaton. Nagatumbo-tumbo ako nga nagahibi, nga hindi pwede nga mapatay siya. Nagakupo ako sa iya nga nagasiling nga hindi kami pagbayaan. Nakupaan ko siya kaya nagasiling ako, mabugtaw ron, kay mapuli kami, kay ginahulat siya sa mga bata. Dugay-dugay, may priest nga nag-abot, kay ginblessingan siya. Wala na ako sa akon kaugalingon. Nabalaan ko na lang sa ulihi na wala na siya. Gindala na iya bangkay sa morgue. Damo sila naga-comfort sa akon. Ang cousin ko nagahag, nagahibi man, kay ginahambalan ko nga tampaon na ako para mabugtaw ko, kay nagadamgo lang ko. Hindi patani ko mapuli sa amon, kay gusto ko hulaton ng bana ko. Daw buang ang halimbawa ko sa amo nga tion, Tita Regine. Hasta nga, nauluuluhan nila ako. Pag-abot ko sa balay, nagkupo ko sa mga bata kag naghibi. Kag ang mga bata, naghibi man. Halos hindi ko mabato ng tanan. Hindi ako katulog. Pati sa pagkaon, wala na ako gana. Tungod kay wala na kami iloy, ang tiya ko nga utod ni nanay, nagstay sa akon, para lang mabantayan kag nagalaygay sa akon. Ang mga bata ko, hindi na magkadto sa akon, kay dabuang lang ko nga nagahibi. Pero nagdangop ako kay Lord, nga gaan na ako kusog para mabaton ko tanan-tanan. Gin-question ko pa siya, nga aging kuha na early ang tatay sa anak ko. Ginhatag na ang ginwish ko nga complete family kami, pero sa gamay lang ang tinion, almost 8 years lang. Wala ako ginpabayan sa both sides ng families namon. Sila nagbulig sa amon, hasta nga malubong siya. Kadamo nag-attend sang lubong niya, mga members sang Philbikers. Amo na nga association ginupdan niya para ma-attend man sang lubong sang members ng association nila, pero pagpuli na nila, nabungguan siya sang motorman, kag siya nagtabugid sa iya motor. Na internal hemorrhage siya, kay wala gid bisan gamay nga pilas sa iya lawas. Ang iya helmet nakuha niya, kag wala na ini ginsuksok paliwat. Ginhingagaw tani man siya sa hospital, pero wala gid, kay dead on arrival na siya. After nalubong siya, kada hapon, nagahulat-hulat ako nga mapuli siya. Kung may motor gani nga may maagi, nagagawa ako dayon. Kay abi ko siya na. Nagahibi na lang ako sina. After 3 days na nalubong siya, ginpadamgo niya ako. Nagalakat siya nga may dala nga knapsack, ang bag nga paghulaton niya ako kay maupod ko. Pero wala gid siya nagbalikid sa akon. Hasta nga nagtabok na siya sa suba, kay may dalom nga tubig na, kag hindi na ako katabok para lagson siya. Hasta sa ulihi, amat-amat nga nadula na siya. Nagahibi ako nga hindi na ako pagbayaan. Nabatyagan ko na lang nga may lamig nga nagtandog sa akon, kag nakabugtaw ako. Dabuhi gid siya, Tita Regine. Maybe, nag-say goodbye na siya sa akon. I just cried na naman. A year after, na back to normal life ako. Tanan ginantos ko para mapaeskwela ko ang bata ko nga subang sa kolehiyo. Napadako ko ang anak ko nga mabuot kag maalam. Nag-working student siya para lang makatapos. Kay kabalugid siya nga hindi ako kasarang to sustain sang iya nga pagtuon. Naluoy ko sa iya, pero kinaya niya tanan man. Hasta nakagraduate siya. Subong, siya na ang nagagasto sa duwa niya kamanghod sa ila pag-eskwela, kag nagabulig sa akon man. Ang tanan nga trials na lampuwasan ko, tungod sa pag-ampo ko sa aton mahal nga Diyos, nga tagaan niya ako pasang kusog, kung ano pa nga mga trials mag-aabot sa akon. Prayers, kid, ang best way
para makaya ko ang tanan-tanan. Masakit o masadya nga natabo sa kabuhi ko, ginapasalamatan ko inatanan sa aton mahal nga Diyos. Hasta na lang di ang akong kasaysayan, nga hasta tulad daw labas pa nga natabo sa kabuhi ko. Salamat Tita Regine, kagkabay nga nakahatag man sang inspirasyon sa tanan, kay bisan ano kasakit man ang ato na aguman, dapat kita maging strong, kag have faith kay Lord. Madamong ginyo salamat sa inyo tanan, ang matinahuron, Inday of Province of Iloilo. Well, Inday, thank you so much, Gid, for sharing sharing with us ang imong naagyan sa kabuhi, how you found God, ang imong journey, knowing nga in our weakness, God is our strength, and in surrendering everything to God, that's how we are going to survive. Because at times, nga hindi na naton kaya, siya gid, no? Ang naga-take care sa aton. And so, sa amusad to nga episode sa imong kabuhi, that's how you were able, no, to know yourself better. Kung ano kagali ka bakod, kag ano gali ang makaya mo nga himuon. Hindi lang para sa imong kaugalingon, kundi para sa imo nga mga anak, and kung paano ikaw nga magbangon from something so very painful nga natabo sa imong kabuhi, you were able to let go and let God. And so that's why you are still standing, and life is getting beautiful. Ang imo anak nakatapos, may ara ka na nga masandigan sa inyo nga pagpangabuhi sang imo iban pa nga mga anak. He's a big help sa imo duha ka mga kabataan, kanami nga klase sang bata, no? Kaintindigid sa inyo pagpangabuhi, and he cares so much for you and also for his siblings. So salamat, Gid, no? Now, you're very okay, and now, you're getting closer to God. And every day in your life, manami man or not so good, tanan-tanan nga nagkakatabo sa imo kabuhi, ginapasalamatan mo lang sa Ginoo. So, have the faith and keep going. Thank you so much, Inday of the Province of Iloilo. Mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya dira, rilang ako diri ready nga magbasa sina. So, i-email ang inyong luyag nga i-share diri sa kahapon lamang program sa bombo_Iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Morning Star, aka TNT WK sa Iloilo City, mag-contact ako sa imo, ha? May email ad ikaw. So, dito na lang ako makontact sa imo, sir. I-prepare ta ang interview sa imo this coming Saturday. Maraming salamat sa inyong time. Maraming salamat sa mga letter senders naton for the entertainment and the inspirations nga aton nga nakuha sa saning nga hapon. Boss naman sa ato liwat nga pagbalikay, maraming salamat. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you.